May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ani ka panguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga residente nagreklamo sa nagalapta nga expired nga mga bulong sa isa ka subdivision. Iwas paputok ka programa, ginunsar sa DOH, Negros Occidental may pinakamadamo nga firecracker injuries sa nagdigad nga New Year. Bacolod City Mayor's Office nagapaandam nga hindi magpati sa nagapangayo-kayo kwarta gamit ang talatapan sa alkalde. Banwa sa Murcia, may pinakauna na nga kaso sa kolera, pasyente napatay. Kag sa good vibes, magic sa plaza, baligyan ay gali sang lana. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga expired nga bulong ginbilin nga nagalapta sa karsada sa Barangay Granada sa Bacolod. Isa ka concerned citizen ang nagpadala sang sining nga video kung sa diin makita ang mga nagalinapta lang ang mga boxes kag mga banig sang nagkalain-lain nga mga bulong nga mga expired na. Sunod sa source ng Digicast Negros sa Stonehaven nga subdivision nila na diparahan ang mga expired nga bulong. Ang iban ang ara sa kahilamunan, ang iban nagalapta sa karsada. Sunod pa sa informant nga humalin pa ini sa nagligad nga semana nila nga nakitaan kag tubtub subong yara lang ini sa gihapon sa area. Ang ila ginakakulbaan nga basi makitaan sa mga kabataan kag hampangan ang mga bulong. Iligal ang pagpanghaboy sang expired nga mga bulong bisan diin lang. May nagakadapat nga pamaagi sa pag-dispose ni kag nagakinahanglan sang permit gikan sa DENR. Ginpadangat na sang Digicast Negros sa barangay ang mga reklamo kag ginpakatuan na ini ni punong barangay Alfredo Talimudao Jr. para madispose sa eksakto nga pamaagi samtang ginausisa naman kung diin ini naghalin. Sa number 9, nagdagat na sa 40 tanan ka mga persona na nagapanigarilyo lang bisan diin ang nadakpan sa Anti-Smoking Task Force sa Bacolod City. Kung palin sa gitsuguran sa Bacolod Anti-Smoking Task Force ang operation, may 40 na tanan ka mga naisuan sa citation ticket tugas sa pagsupak sa Anti-Smoking Ordinance. 5 sa ila, nagbayad sa tag 500 pesos nga multa. Iban sa ila, nagpaidalom sa Community Service sa Bacolod Traffic Authority Office kang City Health Office. Sunod sa kay Jonald Pamposa, Action Officers and Task Force, nang indako nga bulig sa ila, ang mga netizen nga amo ang naghatag sa impormasyon kag mga litrato sa mga violators kundiin ang mga lugar nga masami madamo ang nagapanigarilyo sa hindi designated area for smoking. Nagpasalig man siya nga mas mababas kugun pagidila ang pagbantay sa palibot sa Bacolod Public Plaza, ilabi na sagwa sa mga eskwelahan karon nga bulan sang Pasko. Inyag to estrikto man nga mabantayan ang mga nagabaligya sang sigarilyo sa mga minor de edad. Social media platform is one of the factor nga makabulig sa amon to spread awareness kag maghatag ng impormasyon sa publiko nga nagapanakop kita hindi lang sa mga nagapanigarilyo sa hindi insyakto nga lugar, labi na gid sa mga establishmento or mga nagabaligya sa minor de edad. Sa number 8, 8 million pesos nga building para sa mga watchers ang ginapaabot itukod sa sulod sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Bisan pa may mga natukod na nga halfway house kaga temporary shelter, madamo gihapon sa mga watchers nga nagapabilin sa gwa sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod. Gani plano ni Congressman Greg Gasataya nga magtukod sang multi-purpose building sa sulod mismo sang Regional Hospital para sa mga watchers. Kapin 8 milyon na pesos ang italana nga pondo sang Congressional Office sa proyekto nga sarang suguran sa madason nga tuig. Ginsiling ni Gasataya nga ang multi-purpose building ang mangin permanente nga tiniran sa mga watchers sa ila mga himata nga pasyente sang ospital. May natukod na sa ito nga halfway house si Mayor Albi Benitez para sa mga watchers ng ospital. May temporary shelter man nga napatukod ang Barangay 18 sa Cordova Street.
Ugaling masami nagakapuno ang shelter bangod kadaman sa mga watchers kag ila pasyente ang sinemana pa nga nagatinir diri antes ang ila gintalana nga schedule para liwat nga pagpa-check up o kun para sa medical kag surgical operation. Sa number 7, limatanan ka mga persona ang pilason sa 3 ka mga separado nga kaso sa pagpangbuno sa probinsya. Pilason ng 18 anyos nga si Lawrence Bahilom sa inisa ang gibuno kay nasang kaagahon sa giupod sa gintabungan nga birthday party sa Barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Sa investigasyon sa PNP, nagtambong lang sa birthday sang iya nga tiyo ang teenager. Sang magbaysay sila sa 43 anyos nga si Jimmy Carpio. Gilayon na siya nga ginbuno ni Carpio. Gintala naman siya gilayon sa ospital. Sa Barangay Bunga naman sa Don Salvador Benedicto, pilason ng 27 anyos kasi Don Del Larita bangod sang away sa baylihan sang kagabi. Sunod sa pulis, nagabayle lang ang grupo sang biktima kag sang sospek sang hinali na sila magsinuyay. Gani gilayon na lang ang ginbuno sang kutsilyo sang sospek si Larita. Samtang bangod naman sang ido, pilason ang magkaigod balay nga si Joel Diwan kag Rogie Espanyol matapos sila magbunanay kag labanay sa Barangay Buhangin sa Isabela. Sunod sa PNP, nag-away ang duha bangod sang pagbakol ni Espanyola sa hinuptanan nga ido ni Diwan. Sang ini siya ang gintagol sa iya nga paglabay. Ginbalikan sunod sa pulis ni Espanyol si Diwan kag ginbuno rason nga nagbalos man si Diwan paagi sa paglabo kay Espanyol. Sa number 6, duha ka mga persona pilason matapos nga masalabat sang bala sa Circumferential Road sa Bacolod kay inas ang kaagahon. Duha ka persona ang ginabulong karon sa ospital matapos nga masalabat sang bala kay inas ang kaagahon sa Barangay Bata sa Bacolod. Suno kay Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station 3, may duha ka persona nga nagalagsanay humalin sa Bangga Sawmill sa Barangay Bata tubtub sa naglabot na sa dalan circumferential. Sang tuman na kalayo ang ginalagas sang suspect dito na nga nagpalupok sang armas ang suspect. Naigo sa iya pagpalupok ang persona nga nagapungko sa tricycle kag ang isa nga nagatindog sa gwa sang simbahan. Padayon karon ang pursuit operations ng PNP sa nakapalagyo nga suspect kasubong man ang paghibalo sang rason sang ila nga paglagsanay. Sa number 5, sa Banwa sa Binalbagan, backrider patay, duha pilason matapos ma-sideswipe sa truck ang isa ka motorsiklo. Patay 54 anyos nga angkas nga si Violeta Garcia matapos ma-sideswipe sa truck ang ilang ginasakyan nga motorsiklo sa highway bahin sa Barangay San Jose sa Binalbagan. Piloso naman ang iautod nga angkas man sa motor nga si Romeo Garcia, 62 anyos, kag himata nga driver sang motor nga si Rudy Canio, 49 anyos. Sa investigasyon sa Binalbagan PNP, pareho nga nagadalagan padulong sur nga bahin sang dalan ang truck kag motor sang hinali mag-overtake ang motor sa kurbada nga bahin sang dalan. Posible wala matulupangdan sa truck ang motor sulod sa pulis gani na sideswipe sang truck ang motor rason nga natumba ang mga sakay. Dito kag dinapakan pa sang truck ang duha ka mga backrider nga nagresulta sa gilayon nga kamatayon ni Violeta. Sa number 4, Bacolod City Government Center nagapaandam sa publiko batok sa nagapakilala nga religious group kag nagapangayo kayo. Nakalabot na sa igtalubangod sang Office of the City Mayor ang angot sa grupo sang religious sect nga nagalibot sa syudad para mangayo sang financial contribution. Nagligid lang nga semana sang may nagkadto nga grupo sa opisina ni Mayor Albi Benitez para magpasa sang solicitation letter kag nangayo sang Certificate of Appearance. Sa post sa Bacolod PIO, ginpagwa sang grupo nga otorisado sa nga syudad ang amo nga aktibidad. Gani ginklaro man sa syudad nga hindi sila affiliated sa amo nga grupo. Sarang i-report ang anuman nga misrepresentation sang amo nga grupo sa pulis. Sa number 3, nakarecord ang pinakaunang nga kaso sa kolera ang Banwa sa Mursa ang pasyente na patay. Sa karon sa datos sa Provincial Health Office, nagdangat sa 3 ang cholera deaths sa probinsya. Sa kabilugan, as of December 16,
72 ang na-record yung cholera cases sa Negros Occidental. Talisay City ang may 23 ka kaso, nga nagasunod naman ang Silay City nga may 22 cases, kag Ibi Magalo nga may 15 ka mga kaso. May report naman nga cholera cases sa Victoria City, Cadiz, Pulupandan, Manapla, kag pinakaulihi sa Banwa sang Murcia. Wala labot nga ginaduso ang matinlo nga panggawi sa tagsa ka Panimalay. Ginakampanya man sa tagsa ka mga Banwa ang syudad ang pagpasiguro nga matinlo ang water source, nakip na ang compliance sa mga water refilling station. Sa number 2, Bureau of Fire Protection na nagahaylo sa publiko nga hindi magbakal sa ang palupok sa mga nagabaligya nga hindi sa designated areas. Pathag ni SFO2 Glenn Granada, ang OIC Chief sa nga Fire Safety Enforcement Section sa BFP Negros Occidental, dapat nga ang mga nagabaligya sa ang palupok yara lamang sa designated nga area nga gina-identify sa tagsa ka Banwa kag syudad. Mismo ang BFP ang nagapatigayon sa inspection kag naga-issue sa Fire Safety Inspection Certificate. Sa masami, ang mga nagabaligya sang palupok sa kilid-kilid wala sang business permit. Initanan sa pagpasiguro sang safety sang publiko. Ang mga LGU ang nagapagwa man sang listahan sang na-identify nga firecracker zone o kung mga lugar kung sa diin pwede nga magpalupok. So gina-campaign namon na ma'am nga hindi magbakal sa mga sidewalks, hindi naton pag-patronize ini ang mga illegal sellers. Kay may ara kita every city municipality, may ara kita sang designated nga mga selling areas. To avoid nga may incident, so namon nga dapat dito magbakal ang public sa designated nga baligyaan. And then as may executive order kita nga supposed to be ang mga LGUs nag-designate sang areas kung sa diin pwede kapalupok di sa last year. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Department of Health ang naglunsad na sang iwas papuntok ka kampanya kaina sang aga. Tigaylo magpalupok suno sa kay Dr. Mary Ann Santa Lucia ang OIC sang Health Support Division sa Department of Health Region 6 magpangita sang laing alternatibo para makatuga sang gahod sa pagsug-alaw sang bagong tuig sandig sa kinaandan. Sa karon, wala na ginatugutan ang paggamit sang turotot bangod wala pa natapos ang COVID-19. Pwede suno sa iya ang pagpatik-patik sa kaldero o kung paggamit sa mga coins. Diri ginunsar sa Negros Occidental ang kampanya bangod sa datos sa mga Sentinel kag non-Sentinel Hospital sang December 21, 2021 tubtob January 6, 2022. 50 ang firecracker-related injuries kina-record sa probinsya, pinakamataas sa rehiyon. Nagasunod naman ang Iloilo Province kamay 29 ka firecracker-related injuries. Sa highly urbanized cities naman, ang Bacolod nagapanguna 10 cases, nagasunod ang Iloilo City nga may 4. Ginahaylo ang adult supervision labi na nga sa nagapang-edaron 11 tubtob 20 anyos ang may pinakamadamo nga na-record nga firecracker injuries. Samtang nagapaandam naman ang DOH batok sa posible food poisoning labi na nga madamo sang handaan karon nga holidays. Sara magkaon sang tanan basta in moderation. Importante man ang utan kag prutas sa handa. One of the challenges here is the tradition of the Filipino people wherein they believe that creating noise, celebrating the New Year drives spirits away. So, hay man napulos gapon kung mapadrive gada sa mga espiritu, ang kadamo sa aton nga mga cases, sa mga injury, not only sa kamot, sa tiil, may mga eye injury kita. So, amo nang ginalikawan naton, sirs and ma'am. Subong way pag ina-encourage ang turoto, tungod kay ang laway, bala. Pag low ka ba, si magsik laway, ti pandemic patangadaan. So, why pa na gina-advocate balik ang turoto? So, another advocacy is nothing to excess. Pwede makita kakaon sang ka-celebrate nga may lechon da, mga tan nga fatty foods. Pero easy to eat naton nga may balance siya. Not too much, eat in moderation. Kag makaon gid sang fruits and vegetables. So, amo na siguro ang rason nga ang lechon may mansanas sa iyang baba. Kaya pagkatapos mo, reminder, pagkatapos mo kaon sang panit sang lechon, i-ready mong katapres mo kung may maintenance ka. Sa Good Vibes, Magic sa Plaza. Ini ang masami nga ginatipunan, humalin pa man sang una. Pero sa Bacolod City Public Plaza, pinasahi ang magic.
May report si Romeo Subaldo. Sa Silinga Corner sa Bacolod City Public Plaza, nagatipon-tipon ang mga tao. Sa tunga, may nagabangka sugilanon. May pamagic. Ang ining lalaki, ginpauyatan sa bata ang ining nga bag kay may matuhaw nga bagay. Samtang nagahatag sang ritual, sige sa istorya parte sa benepisyo sang lana gikan sa lubi nga iya dala. Halin pa ini kuno sa Sikihor. Makadala kuno sang suwerte sa negosyo kag makahatag sang warning sa mga motorista kung may malain nga matabo. Kabukal gani ang lana sir kung mag-drive ka motor sa lakyan, mga truck, imo gindala-dala, driver ka, sumungsakon, dalani, hindi pang ibilin kung ga-drive ka. Nga aman, magbukal ganing lana, may ara sign, kanang dalan, mariit na, kung gabukal ang lana. Hindi ka magpadayon, mundo ka. Kaya kung magpadayon ka sir, sa unahan, may ara matabo nga disgrasya. Kay mariit na nga dalan. Nagahulat ang mga tumalanaw kung ano ang unod sang bag sa iya nga magic. Dugay-dugay, nangayo na sang donasyon para sa lana. Wala kuno sang pilitay, voluntaryo lang ang paghatag. Ang lana, ginkuha sa lubi kon Biyernes Santo, kag makapaayo sang hindi mabulong nga balatian, parehas na lang kung mahiluan o kung mahiwitan. Kamita sa negosyo, pangabuhi, tanang sakit brad, basta kapati ka binisaya, lana sa lubi, libon o ay. Kaya pa ako ng sakit, ma'am. Ngaman, Biyernes Santo gilana, ibulong sa sakit, bisag barang masaligon ta ka, brad, magamit na. Nagsugod na ang pangolekta sang donasyon, kakutob sa mga nakahatag sang donasyon, nakabaton sang lana. Nagpalibot kung sino ang interesado. Dugay-dugay, ang baga pa magic, ginhimos na. Ang mga naghatag sang 100 pesos nga donasyon, gintipo na para sa lana distribution. Nag-amat-amat na panghimos sang iyang mga kaupdanan. Wala may natabo nga magic, pero may tagtaganay lang sang lana, kutob sa mga naghatag sang donasyon. Barb, wala sa may nagwa nga manog, pero naginawa ang kwarta sang tao. Amo ng magic. Yes, ang pinaka-the best nga magic. Pero importante, wala pilitay. Oo. At your own na niya nga nagpagawa sang kwarta. Imagine na convince niya, Ming, ha? Dumdamo siya, audience, Barb. Strategy. Kagamit mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balansya kay eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.